Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last Jess. Advice sa Action at Patrol, magasunod sa dili gidlawang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mapalangka naman tagparamati region-wide, mga kita sa nabilin 47 minutos. Karon gadlaw Biyernes, Friday night, petsa 14. We consider this today is Mother's Day because today is payday.
advance nga sweldo. Ang pizza 15 na tuon Sabado. Biyernes na mga presentation sa inyo sininga palatuntunan sa kadanda liwat naman naton nga mangin kabuinog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sininga mga correspondent sa liwat na Manila sininga padulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sininga Kapulisan Central, Southern, Northern. Dalala ang napulo ka mga police station sa Metro Bacolod. Ato sa Patrol 2, Crosswind Patrol kay na para garambiyaw sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat ka bantayan. Kag ato naman liwat kay Mosuan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Wait naman ginapangayo action John Diaz magaresponder. Back to back sa aton nga piloto action Nino Bogina. Update sa babalita national, international, COVID-19 ginatutukan nina ni Action ang Defensor. Opdam na kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Si broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa atong nga IT expert Sir Elway Dotilios. Transmitter sa control tower Barangay Talog Ciudad Sangbago. Ang puwersa ni broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Happy birthday gali karong adlaw kay Action Henry Espolgar, no? Birthday subong ni Action Henry Espolgar. Ni broadcast engineer Henry Espolgar birthday karong adlaw atuon gid sa day off ya. Sa kinahanglan ng inyo sinalagad ang formal Action Night Patrol program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din nyo ako sa Rabilin 45 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Thanks God, salamat gid sa Ginoo ang bagyo nga si Krising nangin LPA na lang. Ara sa may Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Pero sila sa pag-asa ang pagtupa sang ulan diri sa Bacolod kag probinsya sa pinakabahin sa Western Visayas magapadayon na may paglapta nga pagulan, pagpulo pangilat, dara ang pagdulod-daguob. May bes ko sa medyo may pagdupoy-dupoy man sang hangin. Pasalamat kita kasi Bagyo Krising nangin LPA na lang. Ayos! Hindi na kita mag-usik pa sa aton tiyempo considering ating aton sa program kon Friday night. Isa lang ka oras, i-check natin ang aton sila nga Patrol 2. Aton sila Crosswind Patrol, antes sa report gikan sa aton sa sining nga mga correspondent. Ang report ni Action John Diaz. Patrol 2 ginadurong sa inyo sa Kalawan sa Crosswind Patrol, sitwasyon sa Metro Bacolod sa Friday night nato sining nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Action John Diaz, line number 2 sa report. John, may gabi, please screen. Maayong gabi, may gabi sa totoo ng mga ka-action. Thanks God, it's Friday night. Yes, Action John. Yes, and may mga jeep pa nga nagabiyahe kay it's Dual Day. Damo pa nagaginuha, damo pa mga kasero. Pero
Diyan sinumbali, aksyon erek, diri sa may Burgos Lacson, no? Ara pa. Ibang nga mga pasero, galakat mo halin digto sa may Alagon area. Oo. Galakat-lakat sila pa kadto di Burgos sa Lacson. Kaya diri sila gaulat jeep kalabanan home site na masakay naman sila pa downtown. Siguro do hindi na guro sila kasakay bala kon mga mandalagan nga jeep, bata nga jeep. Kaya ginutok na kung dikto pala kalis babaw nga daan. Like terminal Abialin o kung alin dikto sa pila ka makalanaan man sa norte. At di paglabot rin sa ubos-ubos na yawan ka na nasakay. Labi na bibi nagasakay grupo-grupo nga daan. Aso bong yung maglagaw kay kaulang guys ay mayo pa nagpakoribong ka na surutang balay mo. Nagtulog ka na guro sa babaw sa nangis, tirig panumdong kung saan ka pa may upod sa ulihi. Mayo pa na, kahit nung maglagaw kay mo nga ikaw lang isa. Pero punggo ka, ka lang sa balay mo kag kasang tungga ka na sa tubangan sa balay isa. Maligaw ka pa na, pag-uwi ka upod. Hindi na problema, kuha ka upod, pwede ka ginaglagaw. Galit kiti kagiba sa iban. Maulihi ka, basi maulihi ka kag, kuhan ka lang, malain ang buot mo. Gani malain labuot mo. Nari man akon may laglagaw tanay kinuguwa. Pero mas mayo gid subong panahon niya kinanglan mo gid upod nga iban kay basib lain na magipanumdom mo sa uli. Agustorya ka lang les ko gulingon mo. Amo na pinaka problema sa tanan mo ko nagastorya ka lang sa imo kagulingon. Kay basib sa uli lain ang imo galagin sa storya may tupad ka na nga hindi ko makita. Ako mo hindi ko makita. Pero diri sa may paglabay namon kay ina sa may emergency room ka diri naman sila gagawin sa gwa no. Bawal naman sila dapat ka-tener dala sa may waiting area sa regional hospital. Ano ba may mga schedule kag may oras sa sila nga pagtiner no? Oo, kung gabi lang din sila ginapanagutan maka-tener sa bangang butika. Pero kung timplano, may best ko siya nga daw gulo gabi na ko sa ti amo nay arap pa sila pro kon mag amat-amat na guro alas 10 alas 11 ginapagwa na sila no. Ginapali na sila action erek. Why na sila gina-allowed nga magtinera sinadra kay iban nga mga establishment na bukas na ginawa mong bawal man na sila nga magtiner kag sa gabal man sila sa negosyo. Correct. So iba ni kapangita ni sa magtineran. Pero bawal gid sila makatiner gid na lapit sa may emergency room. Kaya wala kating COVID amo man ilagi na likawan sinadra. Pero puli may mga area so sa nga matutiner-tineran. Dira sa may tubang sang entrance mismo sa regional hospital kaya mo man dating gawi waiting shed pulupongko bulubantay dira kung may patawag abiti sulod ikon wala man ang mga gwardiya sumbago na ila costume no ara na bago naman subong ila nga uniforme astronaut sila okay gasok-sok sila ano na kaya nakapiti man sila mga gwardiya blang iban gani man tiki kuan gid patakaran sa ospital Gani, no? Amo ginang problema, lakon lagolago. Sobra siguro lahat sa uli, no? Tao galaglago pinaka-PPE blaw. Kung sila naguro pagustuhan dati, hindi mo na sa tanan, mo kay patakaran na sa ospital, daga gobra hospital na pasundon mo Oo, sundon mo gina. Pero tiyo mga food panda, grab, gabi na galibot ba? Ano oras magsusunsi na? May ara pa kami nga manupuli na kami na aksyon ninyo. Gasurod pa kami sa panda, sa food panda kag sa grab ni isang kagabi. Oo, sumo kami ari pa galibot pa yaw. Hasta pag gusto may mga bitbit pa niya mga dala. Las 12 no? Oo, siguro kasi ngara balak sa nagbisan hindi nila pa ako on. Ngara na passport chain nga bukas yung 24/7. Why ka sarado? Okay. Tikis ang mga delivery boy ni, o karadi ang panda, mga delivery services, Grab. Sige Manila pa iso kasi kung magtuang gabi may nag-order dira bala. Okay. Baka to gina sa deliver man sa di man akong gabi mong damo gina tingog-tingog gurong order kung kagabihon. So mas maayo gina-select ni Miara sila dira no. Yes. Nga bantay man kasi kung may bakal dira maayo man. Ang taxi subong nga busog-busog man iguro subong nga adlaw. Pero karamo gini. Kaya nalibot kami sa mga mall, do iba may mga bitbit binagtong. May mga sulo-sil guro ay iba guro nagingagaw gid kaya marilado naka-sildak sa abi malagalagaw man tabi no makaguro ginawa matabla ka simpot man sa priska nga aircon kagangin sulod sang mall iya lagalagaw man sila no iba andre kay nakita ko libot-libot may mga bandage ang kilid sang ila dire maga abal di kalin sir man bakuna sa gliya. Alin sa bakuna sa may SM, libot sa lagaw na lang sa, ito yung magalingin ulo mo. Bakuna lagi tudlok sa may baga ko rin, ulingin yun ang ulo ko. Lagaw sa din niya, lakas sa department store niya, pero nga baga, dari nakakulokos, paniblang iya, dari nga pako, sa bayo. Purti na. Oo, lagaw lang sila, tiki bakuna lang man ako na mong.
Kaya ito ganit driver sa Mansilinga. Estuya ko ng to, malabakuna, alam ang gauna, alam na yung kulba, pagkatublok, duway naman na. Amugid. Ay mga relingan to, pulupaway lang, tapos nawa na. No? Bakunahan, at sa iya doon nakalipay. Ganyan ka na bakunahan to sa Gria. Amo na si Iban siguro, no? Pero kung di ka maglagaw, anyway, ang gamarigyan dito sa tasa, may iba na nga nakapastar, nag-Jackson Rick, may na... Alam, ano naging sila mga baligya, kita ko naging magaligat sinilas eh. Kaya ito na to, may sinilas, may baligya, may mga RTW na nakaplastar. Iba wala pa, pero may mga tag-iya, ito yung tagsa ka ng canopy, may nakapartines, yan na kung sino ito mabaligya. Mayo man na, kaya nagkasulugod-sugod doon na sila, iba siguro, daan naman na mapamulya. Hindi ba, hindi na mga downtown, iba siguro, hindi na magkato sa mga mall, kumulubahado naman dahil sa mga atubang sa San Sebastian Cathedral, ilabi na ako nabi, damot pa ako, nagaw sa Domingo, ibang siguro, dragi na pamalaklon, aksyon, Eric, no? Bago naman dati, sa mga bukas man dati mismo sa area, isang plaza publika, mga balagyaan ina, no? Mayuman ng mga balagyaan. Karon ni gabi, kadulom sang kalangitan, sige gabi mong galing kay lain niya kay duway ni ginagalom, ano man galom, away, wala ka dula ito, why bituon eh. Galing kay medyo makaang ang panahon. Basi ko nagkuha lang tipon-tipon na sa pwersa. Ba, siguro, kakuha ni Guru Boylo. Basta hindi niya pagbubuan ka sa kagaon, lao, kay basi nagkatulog, iban mo tulog, kagulpi naman na magtaas, iba sa tubig, wow, kalamay, gid. Amag na basin pa, pagkala may hati, ginagawa sa mong, mas mayo na nga dapat, dami kang hindi matanto, mas na ka, ano yan, pero taliti, mayo na, kay tibang bulubugnawan, pero hindi na magulan, kaya doon ka budlagid ka mag-ulan, aksyon na reka. Kita ko doon ginaw, bata pa, na bali aksyon ninyo na, ano ko nung itsura, bla, na nakuha ni Ninit. Ay, gali? Oo, doon din area, Tarisa ito. Uy. Bata pa ganyan. Ang tsura, ang pagkalapwa, bla, hindi kamot, hindi abaga, hindi likod, hindi gitsa. Kita ko doon yung tsura, gid. Bilog? Bilog nga tsura. Bilog yung alawas, ano? Ang tsura, yan, yung tsura ba sa ulo? Ang bilog yung ulo? Oo. Ay, sus na ulaan kay Ninit? Ang information diri sa regional hospital kay ina. Nakita wala gid ang full record kay hindi kana check gid sa ilang record sa mga ospital. Gani. Pero matong layo to nga lugar lang gid tiniran eh. Hindi mo na to makita ang girikanan. Labi na pagkabuto kay ina to mga nakuwag ito din nga sa tsura nga. Tuluod. Basi ko natandugan sang bata ang intakal ng Ninit nga nalabot siya. Gani, amo na bla kung ano tong sitwasyon sa bata to. Kung kinakikita yung mga pakit ni tsura eh. So, ang sakit pa na lang, first degree burn. Ay, amugid. Oo, do first degree siguro. Kaya wala to yung unod kitaon eh. Panit lang gid bla. Sus. Naman na dapat talong gid mga bata. Hindi gid pa pabayaan lang magturutandog ang mga pangampal sa mga ininit. Mga golpi naman na mga saka sa lamesa. Pang habiyugo nyo na mga takoreda o kurabi mga termosgra. Ang baso ng mga ininit. Disgrasya ginawa daw. Dapat bawal gid no kung mga bata gid layo gid atong sunog lang untat may barangay 12 gid mo dito doon nila mga bata man to eh hindi gid ato pagbabayaan kay gid sila nga pagpasayang-sayang ng mga pagkabutaan nga okay medyo budugod lagi aksyon na ka kita kay gid ni Police Major Leo Estropa regard sa kuno bang ni Sir Estropa nabalik na siya. Oo, ayan, balatul taon ako, hindi pa why, malaway na. Pero ano ganito, sir matadlan nga niya po, na bypass gina yun. Pagulong balik, bypass na din ang sir Sopa, pagbalik niya, bypass na sila yun. Doon ka magpapaway ba, hindi ka man po yan. Bawi man sila, kasi medyo olopiktado, man sila eh. Gani, Ma'am Vargas do magbabalik, Ma'am Vargas, boss eh. Boss man. Oo, wag mong guro. Bantayan na ako kung bustang niya pagbabalik ka, station. Pero mayo ni kay dasig ni sila, dasig ni ilang improvement action na rekan. So tayo naman nabili na, sana isang aton ng mga kapulisan nga nagpositibo sa COVID-19. Iba dasig mo mayo, importante, stronger and better. Pulo pa, relax ginagmay, no? Pero mga balay ka na naan sa matibot ng surad, samta kinadibad ang nagalibot, action na mo na mo pagidman, sa nagadagaw, iba na nag-take time, may pila pa ka minutos ang nabilin. Pwede ba sa gyapon, kinjo, importante at sa mag-curfew, puri mga ka-action, no? Bantayan ka ba pinaka-action balita ng tibon sa patro samtang kinabalang nga gabi sa pinaka-lugar sa palibot sa syudad sa Bacolod. Pero mga ka-action tandaan, basta gani mo rin panahon mga ka-action, isak mo rin bagong ebidensya na nagdukang sa siyensya nga nagkapamatuon nga kumataas ang vitamin D level sa lawas ng tao, maramang risgo nga sila matrikan sa malatian nga COVID-19. Gani mga ka-action mag-stick
naglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kina Aksyon Diaz sa Thirabit sitwasyon sa Metro Bacolod sa Friday night nato sa iyo pabalagad. Balikan na karon sa Aksyon John Diaz sa finale sa isa nga report. Balik ka pagpagalagad. Ang report nga nabatian bago langit ginadurong sa Kalawan San D3 Vayo. Ang
Nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kinatam nyo lang advancing greetings para buwas kadlaw. Happy 32nd wedding anniversary kay Mr. and Mrs. Rona Rehida Traba. Kag-happy fiesta man sa Sitio Pangpang, Barangay Alhis, Banwa sang Valladolid. Musta dira si Bilio, kikang si Toto Ayan J. Ande Rona Rehida Traba tiga preparar guro sa iyang mga mino para sa ila fiesta kag iya nga anniversary, wedding anniversary. Check na ba report lagi ka sa ato sila nga mapatrol unit reporter Star by Action Persimal. Una si Action na Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Roger Gutib, line number 2 sa report. Chairman gabi, please come in. Yes, sa aksyon, Eric, may gabi sa itong mga ka-aksyon sa siningaton nga pagdulong sa mabalita. Aksyon, Eric, matulotaway ang amon, dali nga pulo palibot, kag subugman, wala man magsupang ulan na. Baw. Karon nga gabi. Pasalamatan tagid na. Pasalamatan tayo ng aksyon, Eric, pero pasalamatan pagkitan isang atong mga magagmay man nga mga umak, kung ulan-ulan man siya, para nga makapatubig man sila sining mga banano mo. Kahit gatag-iti mananginit aksyon kon kaudtokon. Gani man. Ako sa pila na ka mga balita, ka mga informasyon sa atong sinina ibalo aksyon Eric nga may ara nga amicable settlement na sa ato nga sinisang inibalang driver bala sang rescue sang siyudad sang Bago nga nakabunggo sa duwa ka naganggasanay sa single motorcycle, no, nga sa diin na Amerika natabo ini sa nga kahapon mga alas 2 pasado ang takna sa hapon na sa may barangay Tinampaan National Highway diri sa may siyudad sa Cadiz sa Sinerek. So may mga pilas kid man ining duwa ka mga sakay nga Sanday Kit Panoy by Los Angeles kag subugman ang yes nga backride nga si Renan Cordoba 20 anyos pero muna nadalagid man sila sa Cadiz City emergency kay tagaan sila nagkakapagbulong pero digid man aksyon Eric sila nga malubha abi ang ila sila nga kaintangan. Okay. Ang driver sang Photon Tornado nga salakyan nga iya sang service vehicle sang rescue sang Bago City. Ginamanihon ni Roberto Montoya may damage man pero si Roberto Montoya so sa report nga may mga settlement o amicable settlement sa tabok sa Amerika. May katalan sa sininga kaso o kung sa sininga aksidente. Daw matulutawhay sa Banluwas ng Klatraba may bypass operation no? Okay. Ang bypass operation ng Eric nga ginpatigayon sa mga katapo sang kapulisan sa Banluwas ng Klatraba sinigid nga adlaw. Kaina lang aksyon Eric no mga daligid lang ang natabo ning bypass operation kung nagigaling gabi iglinitik sa 13. Ang bypass operation patigalan ni sa sitio Tilim sa Barangay Suba, Calatrava pero ting suspect si Jonever Galio Evergara 36 anyos sigidad ini siya ang residente Mandira sa Barangay Suba. Okay. Kag ang ginako paginaksyon si Jory de la Cruz Italio, 46 anyos, nga mo ang main target gid kag residente niya sa barangay Minapasok sa Calatrava, Negros Occidental. Ginakabig nga street level individual. Okay. Nga sanay nakuhaan sa tatlo kasasye isang plastic nga silyado kag ini siya ang may unod sa ginapatwel Cebu. Kag ang nakuha pag ito amuning 100 pesos abi nga
ginapatihan man nga recovered as kwan siya, no? Proceed nga pintas nga ila sini nga droga kag na-recover man ang 500 piso bill naging gamit as by bus money action, Eric. May tatlo nga nakuha sa tatlo ang nakuha action, Eric, sa sini kay De La Cruz o kay Jerry De La Cruz. Tatlo man ka sa sinakuha kay Joniver Gallo. So inis na karon ang detinado sa bansang Cadiz City Petition sa report mga 7,200 ang bilis ang droga nga nakuha nga naglambot sa 1.06 grams ang bulabanta sini nga kabugaton sa ang amo iya nga droga nga nakuha action, Erika. Sa siyudad sa Sagay medyo kan man o matulotawhay man ang siyudad sa Escalante temuan, no? Ang monitor taman action, Eric, sa sining gabi pero tinaw matulotawhay mga panayin lang ila sining Police Visibility Patrol diri man sa siyudad sa Cadiz mo to ang natabo to nga shooting incident nagdigan nga adlaw pero ginoperahan to ang biktima dahil panayin pa man ginaimbestigahan sa mga tapos ang kapolisan action, Erika. Sa mga nga tumadong nga report, balita, informasyon diri sa may norte nga sa probinsya sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutin nga report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Roger Gutin. Report na Aksyon Roger Gutin ginadulong sa iyo sa kalawan sa DTX 500 Capsule. Si Val Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon para si Val Villamor. Line number 3 sa report. First, may gabi, please karoon. Mayong gabi, aksyon na, Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Night Patrol. Sa gihapon aksyon, Eric, no, kahapon adlaw ang event dito sa may barangay Kabakungan na Banwa iya sa La Castellana. Nga sa diin nag-abot dito si Honorable Governor Bong Lacson, upod man si General Cirilito Isubiana, Chief of Staff sa Philippine Army, kag nagpasidungog dito sa isa ka Marine nga nagpakig-away dito sa may bunkers vicinity sa poblasyon sa Matunog, Maguindanao, no? Sa tuig 2000 bulan sa Abril 30. So ginbuhis ni
First Lieutenant Lulinato Tuong, no, ang isa ka bayanihan, no, ng napag-away dito sa may Maguindanao. So ginahatagan award, ang pinakamataas na award ini si First Lieutenant Lulinato Tuong isang Medal of Valor. Araman ang mga kauturan kag araman ang iailoy nag-attend kag ginhatagan sang honor ini ang aton nga baganihan nga napag-away dito sa may lugar sa nga Mindanao sa diin ginhatag niya ang iya kabuhi sa pagserbisyo sa nga pungsod Pilipinas. Kag ginbuksan man dito ang iyang rebulto sa may atubanggit mismo aksyon Eric sa elementary, no, sa nga kabakungan La Castellana. Ato dito napahamtang ang iya nga rebulto kag ginabutangan dito sang iyang mga himo samtang siya nagakabuhi pa aksyon Eric. So araman gahatag man ang mensahe si Gobernador Bong Lacson kag araman ang aton 62nd Infantry Battalion nga si First Lieutenant Colonel Melvin Flores, araman si Major General Eric Binuya. So ara ang mga matagas nga mga katako sang militar nga nagsakay sa duha ka chopper nga nagpadulong dito sa area sang Banwa sang La Castellana sa bahin sang barangay Kabakungan. So pagkatapos sina sang hatag sang pagpasidungog sa kaya First Lieutenant Tuhong nag-interview ang tanan nga media sa kaya Subihana, no, kay General Subihana kag pamangkot sang aton naton nga kamusta ang Scarborough Shoal nag-arise karon ang atensyon dito aksyon Eric. So nagpahayag kag madamo siya sang gin-speaker kag damo man sang gipamangkot ang katapo sang media sa kay General Cirilito Subihana. Ngayong kabilang si Honorable Kapitan Chantilia, Honorable Kagawad Sukrit Supanta, kag subong man sa kay Honorable Don Gisrael Emboltorio sa siyudad sa La Carlota. Ang inyong aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor live report gikan sa Central Negros. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:47. When we come back, sa ato sa pabalaway, balik ka report sa Patrol 2 with Aksyon Jan Diaz. Pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon
radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
radyo. Pagkulunyon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumabalagat mga gabi dira sa kay Madam Vanessa Mayo and family. Sa kay Ebony Butzer dira sa Germany, mga gabi igid. Sa kay Manong Emil kay Manang Nilida Lopez. Sa kay Mr. Edwin Pineda dira sa New Jersey, mga gabi igid ha. Tamiya ko lang ang pamilya ko dira sa Mamaylan City, Barangay Carabaran, pamilya Vicente. Alin kay John Vicente sa Barangay Jagnaya, Hamindan, Capiz. Cherry Cagnonoy Duario and Kiss dira sa Mao, may gabigid. Sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may gabi. Dira sa may Imingham, UK. Tamiyaw ko da ako nasawa kag mag-alagad ko sa J.R. Torres Subdivision kay Giovanni Garbanzos, alin kay Helmont Garbanzos. Sa Barangay Sumag, labi na gid sa gas sa likod simbahan, watching from Jeddah, Michaela Aguilaran, correct ne, no? Ga-monitor sila sa aton nga pag pangalagad, no? Salamat gid. Kay Mr. Mrs. Ramon Caglilia Taton, Manino Rimo, Clarita Tampipi, Toto Clark, dara sa may Garden Division Barangay Tangob. Mayong gabi gid. Kay Carlos Cabalo Jr., ara sa kuno sa Basak, Cebu. Halo ka na dala kagawad Carlos Boboy Cabalo, ha? Ara kadagli sa Basak, Cebu. Si Mabel Istrobo, may gabigid. Nagapaurok-urok gid pamati. Sa kay Kuya Ed Lumugdang, may gabigid, ha? Kuya Ed Lumugdang. Sa kay Ati Karen Tahang Langit, sa kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Sa kay Jocelyn Libo on Dispuho, Asis Mahinay from Pangasinan. Sa kay Hussein Loksin, dara sa may Gardenville, Tangob, ga-monitor man, no? Divino Miliesa Jr., Buddy Labrador Jr. sa Las Piñas City. Mayong gabi. Kay Arcel Onyas Villarin, Tagala Carlota sa pamilya Villarinda, may gabigid. Kay Bernard Parparan, ara sila gapaurok-urok gid pamati. Salamat gid. Balikan ta si Aksyon John Diaz sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Check ta report action na John Diaz sa isaring report sa Patrol 2 final report before we wind up sa ato sining pagpagalagat karo gabi diri sa Aksyon Night Patrol program diri sa DYEC Aksyon Radyo sa Bacolod. May gabi dira kagamay nga pagpurok-urok sa kay Noni Manggubat sang Robilio Taxi. Action John sa Patrol, please come in. Magaulat pa sang isa ka semana ang katapos ng Power Watch sa desisyon sang Board of Directors sa Central Negros Electric Cooperative. Madayon ining ilagi ni Kotar nga Memorandum of Understanding nga natalanan ko tarang pirmahan ng ligad pangabulan. Kaya according kay Sir Willie Sancho sang Power Watch, may isa pa ka miyembro sang board sang Seneco
na nagayong atagan siya sa tirion agon mabasang kaundan sang kasugtanan. According kay Sancho, ang unod sang OU nga ini, naghatag oportunidad sa member consumer nga gilayon nga makahibalo sa mga transaksyon kay tikang sa Seneco bilang kamahin sa transparency. So, balda rin ni Sancho, kung hindi pa gini sila, tigisiyo nilida sa tubang sa publiko ang unod sang MOU, Son Erica. Tiyak kamahin nagpatigayo na sa inspeksyon ang Joint Inspection Team. Isang sunod sang silay sa mga lugar nga masamig ginagkatuan sa madamong abisita ilabi na kung weekend action Erica. Gintisyonan rin ni Silay City Mayor Marcoles karon temporarily isradaan anaya ang dalanon pasulod sa mga suba Barangay Ramon, Kapitan Ramon kag Barangay Ilope sa Silay do gadamo na gid mga tao dira. According kay Goles, inisa sa marason yung nagadamo ang kaso ng COVID-19 Son Eric sa ilang lugar. Kung ila din nga nakitaan, record nila kalabanan nga nagkakato dira hindi iya tumandok sang Silay amo dira mga pangayaw action Eric. So ayo diri imo pa tinira na sa balay kag hindi magsagilagaw agud nga mapunggana ang parang ipagsakas ang kaso sa COVID-19 sulad sang sila kay ibang pagiging lugar probinsya sang Negros Occidental. Balik dagikan sa patrol at talibot sa Bacolod Action John Diaz so nasabot sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat kira sa John Diaz, imo siring nga report, final report sa ato siring nga Patrol 2. Kabay pa nga magapabili nila nga matawhaya ang atong servisyo na sa Bacolod. Curfew na sa Bacolod City. May gabi dira kay Joanne, happy listening lang. Kaya antes ako nung magtulog, mapatamiyaw sa anay, no? Sa kay Joanne. Maninoy maing kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota. Mayroon dira nga paurok-urok. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinibanon, Action Night Patrol Program, Biyernes, edisyon, magkatakop ini temporaryo, balik ini buwas Sabado. Ato sa rin mga patrol, yun at reporters in action nga napalagag na sa action Roger Guti, Percival Villamor, John Diaz, back to back kay Action Niño Bugina, News Center, Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup dari kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mga Station Manager, Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, ang inyong lagad ng Korban Action Night Patrol Program, Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes pagtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.